Mga puso, para naman sa pinakaulihing nga lakat sang panahon, padayon nga ginabantayan ang LPA o kon low pressure area nga yara sa sulod sang PAR kon Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan sang PAGASA 575 kilometers nasidangan nga bahin sang Davao City. Manubong chance sa sining mangin bagyo base sa wind forecast sa Metro Weather. May eksperyensyahan na epekto sini sa pinakabahin sa Visayas kag Mindanao. Padayon naman nga nag-apekto ang hangin amihan sa Visayas kag Luzon. Mangin mabalod kag delikado sa mga magagmay nga sakyan pandagat nga magpalawod sa bahin sang Calayan Islands, Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora, kag pinakabaybayan sang Quezon, Bicol Region, kag Northern and Eastern Samar. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, lauban ang pag-ulan-ulan sa Caraga kag Davao Region. Magaulan man sa pinakabayan sang Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargen, Cagayan Valley, Cordillera kag Southern Luzon.